Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Salbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! May bisaniwat, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 22 minutos. Karon nga adlaw, Webes, Petsa 30. Despiras ang Mother's Day because tomorrow is payday. Ina kung may bilin pa. Webes na magadisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman ka puwersa sang aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sang aton sining kapulisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Ang aton sila nga patrol na 3 na bala patrol kay na panagalabiong sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa liwat nato nga pagbantay, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Webes ka presentation. Anano man nga mga eventualities from where the action is, ara sa action John Diaz nga mag-responder.
Back to back sa aton sining kapiloto, aksyon Nani Kirao. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, update man sa mga balita international. Builog nato ng puwersa ni Aksyon Eddie Raboso, Webes nga edisyon sa inyo palatuntunan. Obda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert si JM Baikin Bugal sang Barangay Takuling. Sa kiranda ng isulagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Derek Magbanwa, op diri nyo ako sa Nabilin. Isa ka oras, 20 minutos kapag pangalagad inyo palatuntunan. By the way, op na makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa area sang Talok, Bago City. Dito sa transmitter, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. My God, I hate truck. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una ka ba sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sang aton sistema. Sang aton sining nga lawas. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Amo ni subong nga daw nagalapta ang balatian nga novel ining coronavirus. Kinanglano naton nga mas mabaskog ang aton sining nga resistensya. Ikinanglan na kompleto ang lawas ta, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Amo ni makabulig-bulig sa aton ingrediente nga ara sa Evergreen Herbal Capsule nga malikaw kita sa balatian nga novel coronavirus. A quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika. Magtumas ang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa duga nga kasayuran kag impormasyon, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hiko. Tandaan ang ngalan, Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. Ini mga bahan sa ato sila nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa Kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen manggaranon sang source ng antibacterial compounds. Base ini sa pagtuon. Bangon sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap nagatinlo ka naga-moisturize kag nagadula sang baho sa aton lawas pareho sang baho sa ilok. Kung may kili-kili power ka, in short kung may angsod ka, nagaka-turn off ang tao sa imo.
Pero parang madulang mo sining angsod baho sa ilok. Sa iyong mga pagpaligo, gamit kagid sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo sining pagpamalaklon, sa mga grocery store, lista para hindi ka malipat. Tandaan ni ginangalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga kabayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kalawan San Santon Plaza Valowel. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, Isanton Plus Herbal Oil na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Again, hindi kita magkalipat sa atong sining nga promo, ang atong sining nga first weekly draw sa mabot ng Pebrero 8, last 10 ang aga. Basi isa ka mo sa magabutan kag makadaog sa nagahulat nga mga cash prize. Bago nga promo sa Aksyon Radyo mo ini ang ACS Millones 2020. Wais ang kinalaing gid actually ang mechanics ini sa bag-o lang natapos naton nga MBC Millones. Galing kay ang kinalain lang diri kay lain-lain nga mga prop of purchase ang inyo dapat pangitaon, i-preparar para ikaw maka-intra sa aton promo. Ano na yung mga prop of purchase nga pwede nyo mapangita ka magamit para maka-intra ka sa ACS Millones 2020? Number 1, unique toothpaste. 4 ka sa sang unique toothpaste. 1 akon 10 ml, isa na ninyo ina ka-entry ha. Pwede man ang isa ka box ang unique toothpaste, either 50 ml, 100 ml, o kon 150 ml. Isa naman ninyo ina ka-entries ha. Ano pagid? Pride detergent. Sa Pride detergent, 2 ka sa isang Pride powdered, 40 grams, isa ka entry. Pwede man ang isa ka pouch sang Pride powdered 500 grams, 1,000 grams, o kung 2,000 grams, isa rin na ka entry. Pwede man gani isa ka wrapper sang Pride bar mo, 400 grams, isa naman na ka entry na. Or if not, 2 ka wrappers sang Pride bar 100 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Ano pagid? Star Wax Floor Wax. Isa ka box sang Star Wax Floor Wax, 90 grams, o hindi gani 180 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Ano pagid? Shield Bath Soap. Isa ka wrapper sang Shield Bath Soap, 60 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Pwede man ang isa ka box sang Shield Bath Soap, 90 grams o kung 120 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Ano pagid? Smart Dishwashing. Sa Smart Dishwashing, 2 ka sa isang Smart Liquid 50 ml, 1 and 3. Pwede man isa ka pouch ng Smart Liquid 200 ml, isa ka entry. Or if not, isa ka level wrapper sang Smart Paste 200 grams o 400 grams, isa naman ninyo ina ka entry. Last but not the least, apropos purchase, White Rose Kojic Whitening Soap. Isa ka box sang White Rose Kojic Whitening Soap, 60 grams o 120 grams, isa na ninyo ina ka entry. So, ina mga apropos purchase
nga dapat nyo preparahan, dapat nyo pangitaon. Actually, makita mo mga rin sa mga basurahan mo. Kung pisang ka lamang ukay basura, makita mo ni kung isa ginahaboy lang ni. Basi inang proof of purchase ka nakita mo sa basurahan, sa aton rigin lawag, basi mo pa na makatag swerte sa imo. Kag, who knows, basi mo pa na ang makabutang sa imo nga ikaw mangin milyonaryo. More entries, more chances to win. Kapital gamay, long size envelope, kapisan sa pagsulat, kapapangita sang proof of purchase, kada Sabado, may pintahon ka. Basi, masibit mo ang weekly draws or if not, ang aton grand draw sa ACS Milyones 2020. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Isipo ng orason sa inyo sa Manilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:51 na. May nabili pa kita nga bali siyam palitos. Antes kita magaungot sa tak na alas 10. Mabatsagan mo na ang kwan. Mabatsagan mo na ang espiritu sang Chinese New Year. Sa nabilin nga bali pila, 3 kadlaw sugod buwas. 31 January, February 1, kag February 2. Ang lakson subong puwerti na ang set up dira sang mga canopy, set up sang dalagko nga mga stage inline sa celebration sang Chinese New Year. Nagbalik ang kasadya sang dalan lakson even dira sa new government center. Kita iming ginabuas magasugod ang last 3 days nga nabilin sang Chinese New Year. January 31, timing gid kay sweldo. O puli may bilin ha, hindi lang resto ha. Yung pinakasakit ko kung resto ka pa mla. Huwag pa mag-abot ang pizza 15, bulan sang Pebrero, may utang ka pa nga bilin bla. Nevertheless, okay na yung utang. Importante ka bayad ka sa utangan mo. Ha? Munang pinaka-importante da para liwat ikaw makautang. Eh kung utang na nga utang, way bayad-bayad, ti puto tikoy. Puto ginang ginutangan mo kung may kagabayad-bayad. Ha? Di tayo may ginabuas kay payday, si GM Baikin, kung mga buwas day off ya, maranda di siya. Kag mawalda-walda siya sa dalang lakson, maupo sa selebrasyon sang Chinese New Year. I-payday buwas mo, sweldo ni GM Baikin. So, preparahan niya na nga selebrasyon sang Chinese New Year. Check na ka ito, sila nga Patrol 3 na para patrol. Check na sa Aksyon John Diaz. Sitwasyon sa Makulod. Masami nagkatutok tira sa dalan sang Lakson. Ang mga railings da nga kinaplastar sa aton nga mga taga Bacolod Traffic Authority Office. Ara na daw halos plastado na. Kag buwas kadlaw may mga ara na closure nga matabo in full sa aton sini nga Chinese New Year. Observation report sa aton sini nga Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari sa Aksyon, John Diaz, observation report sa Patrol. John, may gabi. John, please come in. Hey, Patsoy, Aksyon, sa tatanan nga mga ka-aksyon na. Yes. May gabi, kanami na diri sa may Lakson area, okay, pinakasanag, Aksyon. Ang lain diri, kay kung tarilig na namin na, wala kita pasiga mga kasunod plantan. So, kung kanami, sa aton diri kinakamtanan, kay kanami, sa mata, ang suga, Aksyon, no?
ang ila design dito nagpa-curve sa bala. Doon nag-alin sa taas, pagkapanamat panubo, hindi mataas sa mandayon. Kung nantaw mo sa punta ka pa lang, maglantaw, ka namin sa view. Taste na sila nga open dahil sa mga driver, sa mga salakyan, sa Gapon. Ining daran Lacson. And laba-laba ang gibutangan nila sa nga Christmas lantern sa Sererek. Umalinggit dito sa may South Capitol Road. Tugtog naman anong area sa 18th Lacson Street. Meron sa Gapon dara sa Christmas lanterns na ginpamutang. Anyway mga kakson, na mo nang aton diri karon ginakamtahan sa Lacson area. Pero isa diri ka pang doon antes sa itong katuan ang Bacoloded Festival. Ang mass action erek barato pagsiling nga gabi gilibot na doon mo galin north padulong south. Wag kita actually may mahangpan diri ko may makitaan nga available gilayon immediately ka mga face mask. O kung mga N95 na bala nga face mask gina nga gina-prescribe gina action erek. Haluson tanan nagkaraubos na ang baligya na Manila, no? Ang supply pero tika mo expected is tomorrow mag-aabot ang supply. Ganang kiti depende na kay iba na nagpa-reserve na. But silingon, kung magsiling ka na reserve na action direct, ready to pick up na lang buwas na order na nadaan, and then kwaon na lang. Kaya matukina, may lang kay iba na kay ngagaw, wala pang reserve. Ang pag-reserve mo, mabayad ka o kung after sang pagkuha mo, ang pagbayad mo? Reserve, bayad na yun. Bayad na yun. Pag kayo na, may nagpa-reserve ka, pila ka box. Bayad ka na. Bayad kita yun, kikuha nilang bayad para ma-include ka nila sila naman nag-gain request. Amo rin po dyan, subong ang mga tiniyon, titikilalan mo kung pag-reserve nimo, may bayad sila yun. And kung magbakal ka, kinalan mo ang ginugran sa ibang tingob-tingob la, kasi kawa sila sa kulbaan sila, kasi maubusan sa supply sa mga masunod ng nadlaw. Gani man? Mahal, paning N95, nakitag 160 ako sa mga regular, or sa mga mga banalagyaan action direct, no? 160 pesos, magamit mo ginamang mga 3 to 4 days. Hindi naman ang N95. Ang ano na siya? Mahal gisaya. Ang N95 na lang ang mask. N95? Oo, doon ang N95 action direct. Ang mahal, no? Mahal, 160 pesos ang bilog. Binilog hindi na kinarton, binilog idya. Sa una, hindi pa rin nag-uso ni ang Nobel coronavirus, pila nang bilis na? Ang ato information is galan sa kung mga 120 to 140 pesos. 120 to 140? Oo. So, depende sa brand. Nagsaka pa? Nagsaka pag inaksunarek. Kaya may arap kung kayo na, may kontak ko ba nga nag-o-trabaho sa isa ka pribado, inisang banagyaan sa mass aksunarek. Wala doon sa pribado nga butika, no? Kilalaman nga butika. Gina-ask ko sa Samon Communication, ang ambalasakon, ang stock ko nila nag-abot siningapon last stress. Pagpapak sa alas 4, ang nilibo nga stock wala bilin. Ay, gali? Ubos na yun? Please, ubos din ako sila, Rek. Inagabaligya pa na sila sa mall. Kinakol mo na. Ubos sa'y din ako sila, Rek. Pero, ang ilan niya, hindi kidla mo na sinaka-branded nga mas, nagabalo na lamang 62 pesos. Mga lokal lang niya? Hindi mo sa kuno local, pero ang brand nila depende sa brand. Depende sa brand. Tila ko lang, kung hindi ka barato, yung 62 pesos, imposible. Amo na yung mga butika, nga ang ila, pag presyo ang sunirek, wala nag-depende sa season. No? At yung mga butika, bala nga ang ila, yung control national office, kaya yung butika nga local, nga sila mong kumabataan nila nga doon in demand, kung sila yung gilayon niya, kapataas ang presyo. Tamo ng mga negosyante, nga mga oportunista. Oo, ang ilan ni butika, hindi ka pagusto lang sa nagpasaka presyo. Ako yung ginapangamuyo ko yung mga butika, mga oportunista, kung kinanglanon sa tao, sa mga muning sahi, sang kalamidad, bla. Ang namin sila, libawa, ining paglapta sang coronavirus, ne? Ang napangamuyo ko, silang tagyang nga butika, silang unahon katapik ka virus. Amo ginakikina, ito bala pagkato natin sa isa ka butika. Ang kailinit, blau? Lakson, Erek. Ang pamangkot sa nanay, pag-abot niya, sigurado ka mo, wala na damas, kung yung tago-tago nyo lang. Yung tago-tago. Ang iba na ginatago, na kay kuno ubos na, so nga lang, aran na stock, pasakaan nila na. Yes, amo na nga ng balatong, hindi mo na madula sa paminsaron, sa mga konsumidor. Kagarag yung mangyari, yung makatabo na.
hindi man guro nga maubos gid gila yon Oo ang stock pa si Mera Kidman. Isipa ba nagabot ang stock kahapon pagka iningadlaw ubos tayo bunano na. Gani, kaya mo naman ang buwas, depende naman ang buwas. Pag-abot ng stock, subong gabi, actually, maabot ko ng stock nila. And then, buwas na nila kung ipang baligya, actually, direct. Dapat nila dito sa DTI ni. Oo, amo kina dapat ang daw nila. Oo, ilagay ni boss, i-priority nila ni kang, may task force pag kita dari coronavirus, no? Bakulod? Yes, I think na-establish na daan si Mayor Bing sa task force for that action, direct. Magkara ka nga ibang nagarapta sa... sa Facebook taho, no? Kita ka na? Ang PM ni manager? Okay, nakikita ko na ang N, ang letter N. Ini nga blang, ano niyo, ng face mask niyo? Oo. Diaper mo? Napkin. Pwede magani guro napkin niyo? Meron napkin action, direct. Ay, grabe, no? Oo, pero kay manager, kita sa. Amo na sa napkin. With wings. With wings na. Kaya kinakita ako din ng daan, mababa ko, ang inisip ko sa Pinoy, balaga sa mo sa katuwa-tunga. Amo ning kaladloka ka balati. Ay bro, mga Pinoy, mahilig pa kasi mapakadlaw, no? Gani. Mo na mga kung hindi ko no ya, kung hindi ko no ya diaper, panty liner mo. Mga buisit ba mga tao? Amo na nang nga problema ka pwede. Pinoy tayo ako mo, gingamit nga higot, Carter pa nila. Puwerte nga, hindi ka tao, no? Oo, gani. Hindi, already, Dumahulog, splong ko ako pagkita. Grabe. Ikaw mo niguro ang E95 ay. Ay, abi ko mo siyang E95, hindi gali, ya? Hindi na, ya. Panty liner. Ano na panty liner kung diaper? I think panty liner, corona with wings. Panty liner na? Doko dako mo nga panty liner niya man? Basi napkin ginagoro, hindi ko ba kilala, familiar? Napkin guro niya? Napkin na guro with wings. Alam mo, with wings, amo ng kilid, yung kilid, ya. Correct. Di ba siguro, ang Pinoy wala doon, mga may alang-alang mo sa ng pingas. Sa mo ning sitwasyon, doon makapalahog bablayaw, no? Gani. Ang dapat bantayan, tanan alos ron wala na gid stock. Ang iban nga mga botika, gani, actually, like, ginapunta na gid nila, karatula, bala, wala sang stock. No, why sa So, stock? dalon na natin, gunatakala man sila guro, ito kay palapit tumangkot, gibutangan na naging nila surerek nga out of stock. Munang no bayad face mask available. Butangan na rin na yung out of stock, tao kung hindi na nagbutsilingon, why na pundo? Gani. Ubos na? Even sa may hospital sa Riverside, bala, pagsunod mo, kita on dito out of stock. Nakabutang dito out of stock action, Eric. Okay. Na wala na available. Amo nang ginapamapang usually nila para mabalaan sang mga konsumidor nga wala na sa kabaligya sang masa ilang area. Hospital, butika, kundi ka man magkadto. Usually, wala ka naging baklan man, no? Sa face mask na 95 man, o kung surgical mask na ginatawag. Hopefully, buwas, no? Kung makano, may available ang stock, magdamo-damo, isa maguro ka, so dumduman mo nga ang grupo sa isang konsyal, pabla? Sa Negros, nagdulong ka ba ito sang around 62,000 kamas sa may Taal volcano victims? Okay. Amo mo ginaguro restaurant pagkiriba, sabi nagkaraubos ang stock ng mask, yung surgical mask, kay tiging bulig man aton to sa Taal, no? Gani man. Anyway, hopefully, ang stock ko ari naman is bakulot mong, amo ng information nato nga naman pero hindi wala nato nabalaan kung wala nilaging distribute, kabalo naging sila nga kinanglanon karon nga adlaw. Di, sentido komon, mapasaka na doon nga adlaw? Gani, man, amo ginang ilaw blahon, kay na doon na slip of the tongue, isa ka managbaligya, balasang mask, at di pamangkot. Pamangkot sa natin, ma'am, di niya ginakuha ang supply, iban pa nga lugar, kinalaton pabuas. Aba nila, diri lang ako sa Bacolod. Sila ni Evelyn Manyoso Rico, bala niya, good evening, Aksherek, mayo lang ang damo kwarta, makapareserve, face mask, paano na lang kita yung apigado? Ate man tinalang takwan muto panty liner, diaper, or if not, ganun nga, himuguro nga mga brada, pwede mo na may mga mask. Hey, I have your friend actually. Okay, good evening. Good evening. You radio station? Yes, I'm from a radio station. You've been here in Bacolod City for how long?
2 days. 2 days. You are here to celebrate Bacolodian? Or someone or somebody? Someone, Someone. but it didn't work out. So now I come to celebrate festival. Ano It didn't work out? No, Why? I cannot tell you. Okay, it's Ano, okay. It's ano okay. nationalities na? Basi kung Where are you Chinese na, from? hindi. Where are you from? USA. United States of America. Ah, But you've okay. learned about coronavirus in Philippines? Or in China, probably? Say again. Have you heard about coronavirus, a very... Yes, from China. from China. Are you not afraid here in the Philippines because of that particular virus? No, what am I going to do about it? Okay. But you will be staying here for maybe a week or a month enjoying? No, I spent 5.5 months in the Philippines. 5.5 months. Okay. Oh, grabe ang foreigner, taga dito. Taga Utah, USA, no? Grabe, ha? O siya madlock sang coronavirus dyan. Huh? 62. Actually, you are 62 years old? Yes, You're very strong, sir. I was when I was younger. Oh, really? What Are is- you a anong soldier sikreto or yan? a Anong particular sikreto niya? occupation? I own construction company. You own a construction company. Wow. Sir, I'm glad to meet you. Can I work your company? Tell him. What's the name of your company? It's I've been retired for years. Okay. Okay. In what? In USA? Yes. Action dyan. Actually, Rick, Pwede mo sa mabalan nga, pwede ko ka-apply siya sa yung kwan? Sa sir, yung, our anchorman is asking, he is a very prominent individual, Yeah. he is asking if he can apply in your company. It's been retired for years. You've been retired for years already. Yeah. Who's managing your business now? Nobody. I closed it down. Okay, you stopped the operation. Stopped operation. But I know for sure we earned so much already because of that particular business. you're mucho dinero, you're many money, ha? Is it a good business, sir? Good business. How much would you earn for that particular, for a month, a year, probably? Can you share to us a tip? Oh, Oh, no. But where you're staying here, sir, in Bacolod, where are you staying? Fisher. Have you heard about Bacolod Festival? Yes. How do you find it so far? You enjoy it? I Dyan. increased my stay for one more day so I could come see. Okay, you Jan? will increase your stay for one more day. Actually, Rick, Tell her kung kapita sa sang mayo nga pagkaon, just go to G&G Resto Bar. sir, I have something to recommend to you. If you wanted to eat very good, delicious food, you can visit a store there on the other side. It's named G&G. Resto Now, Bar. G&G Resto Bar. I can cater you going to there because it is only our actual man. The food there very delicious. You can enjoy there the company drinking cold liquors. It's very tasty. Yeah, on the other side. The modern one. Yeah, the modern one. I ate there tonight, I think. They They have there last night. no tonight. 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 Okay, dito na sa alin. Drinks. Okay. They had the place. If you want to drink a where G&G, they had just fine call restaurant. me. Yeah, it wasn't that Oh. good. So I went down and there was a nice The nice place. over on that side. Over that side, it's very good. How about the food here in Bacolod? It's nice. That food was perfect. Have you eaten skin of a chicken, fried chicken skin? Have you tasted it? Not yet. Not yet. Balot, balot, We'll balot. bring you there, sir, so that we could eat together. You eat balot. Sir, buy you a drink. Balot. Okay, thank you, sir. Balot, balot. Hindi sa connection, direct. Di sa sang balot? Hindi, siya nagnakat na sa siya lang isa galagaw. Doon na ubusan mo sa sang English mo ba? Gapalag mo sa sang English mo eh. Ano? Hindi sa ka kon, hindi sa ka... hindi sa ka tinder si mo gali ah. Gani na nakat lang sa'yo. Sugid lang ang tanong gali. Kung ikaw ko sugatay gali, isom sa sang English mo. Actually, ito ka tumatumba. Guro ka to, gurong dugo sa ilong niya eh. Grabe pa ka mag-English ako. Dito na siguro ko na alin, actually, Sa din? sa inyo doon kalanan, dampi. Okay. Nakainom na siya ko ng duwa ka botilya. Okay. Kami arata ko sa foreigner, nag-inom da nga lalaki. Kasi duwa man sila ko sa upo dyan babae. Amo na siguro. Basta siguro. Ang bali wala nag-workout ko no, actually. Ang ano? Wala ko na wala nag-diet ng ilang ano nga duwa. Okay. And then, naligan lang sa adlaw doon nagbulagay. Kaya ang bali extend nyo lang for one more day kaya para ma-experience yung Bacolod Festival. Okay. Good, And then good. mabalik naman sa pero taga dumagi-test ko nagatener. Oo. Nakon mo, untat ng iya negosyo,
para magkalagaw-lagaw na siya. Oo. Construction company, single gali ni. Single man di ay ni galing kano ngayon. Pila edad Sir Eric. ito? 65? Ha? 65? 62. Ah, 62. Pero baskog pa, do sinanakiraw lang. Baskog. Do ko magli maskulado mangli nga kano. O, ang iya pang nawasan do reaction na ni. Ah, okay basi ka workout man bla. Posible, ga-workout ni siguro action Eric eh. Oh. Amo na no, ari direta sa may lakson. Ang mga... Sili ni Toto sa ni Arnaldo pala dito mo busang masaga ni English kay action dyan, no? Nakala So, siguro, talaga ito si Sunny kinakapoy Boy, siguro. Arnaldo pala, darap nito mo busang pa sa English kay action dyan. Nakainom siguro karon ni gabi. Nakadrink siguro mo 3 bottles, bro. Siguro, wala siguro nga, no? Anyway, diri ang mga canopy na pang plastar na, may mga bangko, no, nakapang prepara na din sila. At may kailangan na dyan po nila, diri. Pero namin isubong kay ang baligya, ari sa left. Okay. Ang dikto sa inyo nga side sa right, last yung yara, gina na baligya, subong wala na. Why na? Open area na siya, pwede makaparking mga sanakyan, so may Correct. lakabay, mas open na sa makasulod sila, Wow. no, kahit hindi mo din mga ginapang disenyo nila, no. Ang mga drag coaster nga mga, mga imahe sa mga dragon, mga kasapatan, kag iban pa, amat-amat ginapasulod. Okay. Dili naman sa may plaza, sa may Dalan Lacson, actually, particularmente na sa North Capitol Drive. So, see you. See you. Sa naton. Buwas Gaga. See you tomorrow. Hindi. See you tonight, kung ako si Action JM. Grabe, rin ng migo ko na si Roger Montalvo, Blayaw. Do not panic, Bacolod. We will not run out of must. We are Mascara City. Sakto man na. Bili-bili ba? Kaya Mascara Festival. Gani, Mascara. Damo ito di Mascara. Gani, mano. Kumain na gid, mas kaya Mascara na lang sa Laban eh. Ano may mga kagsona mo ng pinakauli natin yung sitwasyon doon naman. Dalasa man pati kano ba? Ha? Kung dalasa man pati kano. Gaya pati ko na may labay di sa skillet. Kung dalasa di sa... Hindi ka na maglabay di sa kukya para di madalasa. No? Alay kami dalan sa dumangan sa lago, no? Meron kayong gwardiya. Ganito nga, ko pala yung gwardiya. Lok mo na ko ng interview, niyo. Successful ba? Ano ka pamangkot ng ibahan? Oo. Nakubla na, no? Kaya binilang 816 ka mga police bala tonight na. Oo. Was pa siguro, no? Ipang plastar din sila. Oo. Ang gipang send off to black na action erect. Namin man ang, by the way, namin man advice si Migo ko niyo. Yung kilala mo ba, kalta face mask, ilang taon, takay base ang brand China, bla? Okay, nagwala sa Facebook na meme. Oo, takatanda sa Migo ko si Toto Alan Navales, bla? Dosinihan ng ba, no? Sabi niya, dapat kung baka ka mo face mask, ilang taon niya base kung made in China. Eh di ba, Sorek, may sine na sa una nga sila nagkugas ng virus, sumawala bala, tapos sila nag-negosyo, something like that. Gani. Basta dahil naguro na kuha ang iya mentality. Ano tawag kang made in China. Correct. Okay, hindi, no? John, ang deployment sa kwan, sang 816, na sa Lacson, may mga amo naging skeletal. Skeletal. Wala pa. Okay pa. Was pa na sila possible. Kaya ambal to kayo na ni Colonel Vinyas niya may deployment pero skeletal lang siguro ito di kiblaya full force. Buwas siguro full force na. Amat-amat lang gali. Buwas siguro full force na sila siguro buwas. Pero actually may mga pulis naman gidi. Galing hindi lang mo na dako ng volume nila nga nagasan-by direction like do tayo lang kanto-kanto lang. Pero buwas lang taon, tigil buwas kay gigagin ang mga pulis, daw damo, pero di buwas ang pulis na naganilagaw, posible mang sa may Lacson. Basta Bacolod Festival, maskara, ang pulis na dinagsa, manatari mo, pwede makadamo. So lang taon tabasa, o pwede damo, dari ang maka-standby, pero kung na ipang deploy nga pulis, ang 816, sa pila ka may area, posible ito nga, from LGC and Dalan Lacson, Action Eric, no? Kaya naman ang prinsipasyon sa palibot sa radyo, Bacolod karon gid lamang nga kami, mga kason, ano bala dapat medyo bantayan, yung mga balita dito mahal sa ito pagpangalagad. Mga balita naman gikan diri sa Cabarisana, Iskape, sang Sagay City, BJMP, nadakpan diri naman sa suradyang Bacolod. Detale sa ibang pamaksyon balita, mabatian sa mga pagpangalagad sang Action Night Patrol. Mga kaaksyon tandaan, nga isa sa madason sa pagtugas sa balatian sa Panlawas, among paguyang o kunang pagbubo sang ato ni function. Ang mahigko ay kolon, kagang hindi nagkudara nga pagpagwa sang higko sa Panlawas,
Plus ang may dako ka papel sa pagbabas ng ato immune function. Ang dapat imuon, simple lamang mga kagson. Pabaskugon kag pasanyogon ang inyo immune function. Paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yung response ito magkagson ba ka na sa Super Fiber ang mahimo man na bakal, sila mismo naman ito nga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa JS7 Building tupad sang DHL sa Dalan Lacson, sulad sang Bacolod. Rekta sa Batol, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Batol sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Jackson John Diaz. There you have it, live report dira sa Dalan Lacson. Nakatutok ato sa nga patrol, 3 Navarra Patrol. Ipakita ng katahom sa Dalan Lacson ang mga lanterns lang nga ulo igpat-igpat ito nga sandalan nakahatag sang katahom sinadra nga lugar. Isa sa mga venue sang sining Chinese ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Lab Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pharmacy, Dalan Lacson, GA Estemal Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:17 na. Ang observation report man ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sang DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule, mayara dira tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose, Vicin nga nagakontrol sa imong nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangang efekto sang insulin. Para malikawan tang balati nga diabetes, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:18 na. Sini kabay sa itong check na ang mga asod nga mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Unahon ta report gikan sa siyudad sang Cadiz. Naka-standby sa number 2 sa Action Roger Gotib. Standby Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Roger Gotib. Line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi kay mga guys sa mga aksyon, mga balita, mga gikan diri syudad sa Cadiz, action Eric. Mao ang syudad sa Cadiz subong nawadaan man action Eric sang face mask. Ay, gali. Damo-damo katama pero text na ton si Mayor Bading Escalante si Mayor na gapanik taos wong. Oo, te. Tungkol kay Silingko. May balita? Nawadaan sang face mask kag may ara na bakal ring amon tupad balay kuno kay pangitagi sila ng tag 6 pesos. Oo. Tag 35 pesos na. Ay, sus! Ang ilas ring bakal aksyonerek. Kita, mga oportunista nga mga negosyanti, no? Makuan gid sila, mabakal gid kay mati tungod sining balita. Balang ati mayari na sa aton diri. Nga isa ka nasyonal nga karon gina threat sa bayan sang Metro Manila kag sa report na kakadto sa Cebu kag sa Dumaguete. Jani. Di lapit na ni kayo ang Dumaguete kag diriman sa Negros, sa Negros Occidental. Okay. Nakalambot kuno to sa Oriental mo na balita. Pero muna tungod sina
panik ang iban sa pagbakal sang face mask, so wala na sang face mask subong nga mabakal sa mga dalagko man o kumagagmay nga mga butika. Okay. Kagmay na bakal direksyon direk ang isa namon direk kilala o nga na kaistorya sa aton na sila niya may ara pero ang tag 6 pesos kuno nga ordinaryo katama aksionerek nga face mask tag 35 pesos na. Ay, susti, ano na? Ito nagsaka ang hinanat siya? Magkajin ko daw take advantage man kung ano nga plastada. Liko base kung kinapagtago man bala nila ang face mask. Ti dapat ang... Ila ini nga ibaligya kung daw damo nagkikitama nagapangita para nga ibaligya ini sa mahal man aksionerek. Ti dapat i-monitor ni Mayor Escalante. Hindi kayo base kung magtaas pero ng bilid action, Roger? Amo gani aksionerek katon karon nga gin-text naton si Mayor Patrick Escalante, ko Mayor tayo mo na yung sitwasyon. Okay. Sila niya sa akon, sila niya ang balon lang kuno nga hindi ang tao magpanik kay ang balatian nga ini. Made in China, hindi man ikon magdugay kay ang mga gamit galing nga made in China, dali mo lang maguba. Din ko para pa ni Mayor ang gamit sa China dali maguba. Tinang virus siya yan, hindi dugay na maguba ya. Oo, tigalit. Igubo niya nalawas mo na yung una sa maguba. Kung sa bagay, inaya mga estilo malang guro na ni Mayor para nga matuod man nga hindi lang magpanik ang pumuluyo bala. Kay diri sa aton daw malayo man pero sa subong ang balita nga may ara na nga nag-positive Gani. Wala po sa tuya ang isa ka Chinese national nga balita to sa probinsya sang Aklan nga atong napatay pero may pneumonia ato ya daw lain tong balatian sa to. Pero ini naman niya karon positive ini nga gin-report nga ari na sa aton sa Pungsod, Pilipinas. Dapat ipatawag na ni Mayor Escalante ng mga butika owner da para nga maistoryahan ka mambala nila da hindi sila mapinagusto pasakada ka face mask. Correct. Action Eric. Kasi pinsaron mo lang bala kung magtag 6 pesos ang bilog kagi baligya 35 pesos ba daw sobra na ano nang gina-ubra ya sa pila ka mga butika. Ang ilang ginansya 29 pesos kada mask bo sobra na. Tamo gani, subong dason way ka na may mabakal nga face mask. Kay kin pa-testing ko man ang akon gani bata kasi ko testing abi to bakal to pangita abi. Ti way gid. Tuod gid nga waay kay mismo nga akon nga anak na nagpangita. Sila nga waay na gid sang face mask nga mabakal sa mga butika diri sa syudad sa Cadiz Aksionereka. Amot ko sino ang nagbalakal o kung nagkumpra sinitanan pero amo na ang balita karon nga nawadaan sang face mask tangod siguro sa sining report sang ENCOV nga ari ka sa aton sa Pungsod sa Pilipinas. Now sa mga police report naton sa aton sining pagpangalagad mga persona ni nga sa diin gid palukpan sa kuno mga 4 ka bisis gid. Pero may kay wala siya maigo kay suno sa iya pagpa-record gin tuon sa iya gin aim o kung gin taya sa iya ang isa ka 357 caliber revolver ka gin palupok sang 4 ka bisis aksionereka. Gin pa-record ni mga alas 5:30 ang takna. Sinigid lamang hapon, Enero 30 ni Janre sa Avedra. Janre sa Avedra Vilarte, 28 anyos sa edad, residente ini siya isa ka businessman o kung siya ka negosyante, kag residente sa Barangay Lagasan sa Siyudad Sambago, Negros Occidental. So sa iya upo na iya sini-checker sa iya sining akwari, nga makita diri ay checker gikilala ini kay Rosendo Pedenientes Jr. 55 anyos sa edad kag residente sa Barangay Kabahog, Siyudad sa Cadiz. Ang report nga may mga alas 9 bentak na kaina sang aga ang isa ka bako samtang ang iya kini nga bako ang naga-operate sa quarry diri sa may
Hacienda Mahinay, Barangay Kaduaan, Syudad sa Cadiz. Isa ka persona gikilala kay Willen Victoriano alias Hasam ang nag-approach sa ila pagkatapos sinigid tayagid ang 357 caliber revolver. Pagkatapos gin pitik kini kagid palupok sa 4 ka bises. Sunod sa report wala man maigo ang ining complainant. Pero pagkatapos nga hindi sila gin tiro, hindi sila ang nagpalayo man gikan sa among duog. Wala man sang siling sila ang napilasan. Sunod pa sa gin pa-record diri nga ang respondent naman nga ginaligar nga amo si Rosendo ukon ang respondent naman nga ginaligar nga amo si Willen Victoriano ang nagpalagyuman sa wala direksyon pagkatapos ang amo nga insidente. So, pa-record na lamang action Eric kaga way man to by na-recover nga basiyo sa armas tungod nga ti revolver ang gingamit sa sospitsado sa ginaligar nga pagpangluthang. Sa dukang naton nga balita gin pa-record man sa isa ka security guard kag ginresponderan mismo sa kapulisan tungod nga mayara isa ka persona naghimo sa isa naman kapag pangawat ukon shoplifting sa isa ka grocery store. Alas 4 sa hapon giparecord ini sa Livar Palada Cubeta 60 anyos sa edad. Isa ka security guard kag residente sa Purok Paglaom, Barangay Sunto, Sunad sa Cadiz. Nga sa liin nag-assess ini siya sa patrol team kag gindakop o kon ginendorse ini si Antonio Villanueva ore 51 anyos sa edad kag residente naman sang St. Patrick Home sa Barangay Tiglawigan, Syudad sa Cadiz. Suno sa report kay ini nga persona ang nadakpan gid action erect sa akto nga nagapamudyot gid kag nagasulod sang mga grocery item o kon ini nakuha nga duha ka bilog nga shampoo kag nagabili tanan ini sang mga 531 ka pesos ang nilibitan nga persona ang yara karon sa kustodiya sa kapulisan matapos gi-endorso sa security guard sining Dove Grocery Store sa Medalan Villena. Pagkatapos nga ini ang nakuhaan gid kini mga item subject ini nga pag-filean sang kaso action ereka. Sa katapusan naton nga balita na balag opisyal sa Blatter Entry sang kapulisan isa dire ka nagatrabaho man dire sa isa ka hardware ang nagpa-record sa kapulisan. Bangod nga suno sa iya hindi siya gintapungol sa isa ka persona kagaton pagkawalo ni abot kon pulis pa ni subong ang dimensyon niya di nga ngalan kaya way pa naton gali ni kuhaan sa payag basig nga way siguro kabalugin pa-record siya. Ambot kay suno pa to sa isa ka pulis pamangkutan naton kay na nga basi nag-optional ini. Pero ang report actioner class 10 immediate na sang aga kay nagi-record ni Roby Sabala o kon Romy Sabala Rivera 20 anyos sa edad, soltero kag residente ni sang Barangay Campo Santiago, Ciudad del Sagay. Ini siya ang nagatrabaho sa isa dire ka hardware sa may Ciudad sa Cadiz. Sunod sa report alas 10 immediate na sang aga kahapon. Ang ini siya ang nagahakwat sang duha tanan ka mga 4x8 nga marine plywood. Kaga pagkatapos siya ini nga gin butang. Kaga pagbutang niya pagbuya ya sini medyo na nahulog bala golpe sa ginulog yung golpe sa simento o kung sa malapad manda nga gwaan sang hardware. Kag pagkatapos nagpangakig sa iya ini ang nagbakal nga si Alex Macasero. Si Alex Macasero aton sila pagkaibalo nga daw pulis ni siya pero sunod sa kilala nga pulis nga daw nag-optional kuno nga nag-retire kay Hubin pa man ni siya. So sunod sa aligasyon sinisang nagreklamo si Rami Sabala
nga pagkatapos nga ini ang iya ginbuyan ang plywood nangakig ini si Alex Macasero kag ini siya ang gintapungol na igo sa iya sininga na wala nga bahin sa iya sininga dughan bagay nga iya inigay pa record pero sunod sa polis referable naman ni Action Eric sa barangay nga kaso amo na nga ini ang i-refer sa barangay level. So, amo ni ang aton sini madulong report sa pagdulong naton sa mga balita man galabalag opisyal diri sa siyudad sang Cadiz Action Erika. Inatamyaw talaga gali si Ibaw na to nagali nagbalik na si Sir Philip kinalon sagay. Pero si Toto Awin kay ina, ang iya magulang nagtawag di sa akon nga ginbilin gali sa iya kuno. Ya anytime diyan makapabakulod ka text ka lang kaya ri sa akon dia. Amo na ika-13 nga bata kay si Philip kinalon sagay ka 15 li. Damos lagli ba. Inatamyaw taman na si Kap Madali Diaz kay si Mr. Jonathan Diaz mahingab igid. Kay Toto Jol Ibasangko, kay Migo William Prias, kay Pari George Gonzaga Ma'am Gina, kay retired SPO4 Lando Alvarez sa may Punta Taytay, kay Migo Glenn Javier de Riman sa Siyudad sa Cadiz, kay nagapamati man sa Ato Laksonerica, kay nagapaurok-urok man si Toto Jol Sributon, subong man si Migo Lando Bacroya sa Power Dream, si Toto Alvic Poy Hinulan, nga nagapamati man sa aton, kag subong man ginatamyaw ta, Toto Apid Bakumo, amo man kay Mr. Iverdasa diriya sa may siyudad sang Cadiz. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim naga-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gotib very abet live report gikan sa syudad sang Cadiz. Police report na si Roger Gotib. Ginadurong sa inyo sa karawan sa Santon Plaza Coffee Mix. Swabe ang aroma, swabe ang timplada, kag swabe ang sabor. Makabulig panubo sa inyo sa kolesterol. Amo ini ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may balonggay, soya kag santons, dako ang mabulig sa pagpanubo sa aton sining nga bad cholesterol. Bangod sa protein, nga upod sa kada timpla mo ang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi nila kay Toto Mark Hill Mirambel sa Saudi. Sa kay Heaven Jocelyn Kalamaan may gabigid. Tamiya ko lang ang asawa ko dira nga si Sileti Guara Figueroa. Nagapamati gid sa imo. Alin kay Tuto Joseph Yusay Figueroa. Action Percival Villamorda, may gabi ha. Sa kay Davey Minor, tami ako dira sa Barangay Ojong, Mueses Padilla, Lola Aida Bancaya, Geraldine Regala, Kapitan Chad Feria, kagagawad Jofred Sapanta. Alin na kay Action Percival Villamorang panamyawa. Tami ako dira ang tanan nga pamilya Nagid. Pamilya Chong sa Manapla, alin kay Roxel Chong, Lelebet Ninya and family, happy listening. Kay Valencia Kinit, check attendance lang siya. Si Ernesto Paul Pareño, nagapaurok-urok yid, upod misis siya. Sila paloy andira sa alin ini kay Kap Polpar sang Gardenville Subdivision Barangay Tangub. Si Tayuna Ruiz Amar, check attendance lang. Jonathan Bea and family. Kay Inday Rona Trava Rihida, mayong gabigid. Sa kay Jolinda Famoso sang Maaw. Kinatamyo ko ni Sally Auki Di Sosa. Kami ako lang nila si nanay kag tatay sa Moises Padilla.
Manila, halin kay Grace Alba Mistas. Medes Toricampo Grace sang Lapu-Lapu City, Cebu. Araman ga monitor sa aton si Christy Di Blas Mailim. Kati Verda may gabi ha. Kami ako da santay Jobet Lombre, Lial Lombre, Jasper Lombre, Melky Lombre, Kananda Kotanda ko silay. Alin kay Fernando Lombre ang panamyaw. Primo Nelson Magbanwa Jr. may gabigid. Happy viewing lang kay Hendrik Casiabo Jr. Paranyo. Alin kay Joseph Yusay Figueroa. Nanay Ramona Kahuraw kag Lea Rizaga. Tamya ka ni Teresita Urita Kahuraw. Liza Ramos. Hedrick Tomas Casiano kag Junior Parinyo gali. Alin na kay Joseph Yusay Figueroa. Tekatandas na kami sa Jeddah, Saudi Arabia. Christine Hinovaya. Sa kay Sir Darwin. Sir, may gabi dira sa imo. Pamilya ko, ginatamyaw ko lang. Sa Punan family. Dira sa Sulom 2, Kawayanan. Matiliano family. Mabuhay Action Radio. Link kay John Matiliano. Great ko lang dira si Nida Magbanwa, kag Nelson Magbanwa Sr. Lina sa imo Junior, Nelson Magbanwa Jr. Watching from Bacolod City Fire Station, Benji Di Paula and Company. Sa Bacolod Fire Station. Sa Tangob, ginatamyaw lang ang pamilya Udtuhan, halin kay Benji Di Paula. Kagalinman sa kay Kim Rosalina. Kay Jocelyn Libonis Puhoda, may gabi. Mr. and Mrs. Franco Talion sa Carlota. Jenny Solgunda, may gabi ha. Why di coronavirus bakulod ha. Mangkot si Yera Orimor. Listening from Germany, si Mali Disoyo Naisold. Good afternoon ko no. Hapon tugli sila. Amado Ladua Junior da, may gabi ha. Kami ako lang migo to at taga Liberty First, si Rinier Tan Jr. Alin kay Joseph Yusay Figueroa. Aros Tulio Wilson, may gabi. Sa kay Marilie Takamatsu. Hapon guro ni. Upod ko sa Bureau of Fire Protection, Kabangkalan, Aros Tulio Wilson ang nagatamyaw. Evelyn Manyoso Rico, good evening. Sonia Agravante Golingay, kay Tita Bibing Severino, retired police captain, Dingdong Severino. Kay Arjana Misias, mayong gabi. Sa kay Evelyn Manyoso Rico, sa kay Jodeline Lecciones Pitugo, Reynaldo Fodiroso, Luthel Bonda and family. Kapaurok-urok gid. Pamilya Fodiroso, sang Tracy Media Hacienda Newton, Bago City, Reynaldo Fodiroso ang katamyaw. Ali kami dirigistar sa Bohol, Riel Gomez. Kapamati sa Action Radio Bacolod Siling ni Riel Gomez, may gabigid, no? Hendrik Tromas sa Kasano, wadi sa atong coronavirus bakulod. Kami ako lang palangga ko. Dira sa Castellana si Robert Pineda, upod sa iya nga mga pamilya. Alin kay Jonalyn Sivalia Pineda. Kay Sir Edwin Pineda da sa New Jersey, may gabi ha. Sa kay Maria Elina Safra, may gabi. Check attendance lang, Maldita Guapa, sang Binalbaga. Christopher Redfield, may gabi ha, kay ninyo da. Police Major Wilfredo Binoman Jr., hepe sang IB Magaronaga monitor gid sa ato no. Bugto ko no ang linya sa Bangka Tumaro.
wifi da kag way internet, no? Siling ni Redfield, ako sa Redfield, si ninyo, og tas si pari kwan, si kagawad Peter Noble. PCR BCPO, may gabi na sa inyo, ha? Mary Grace Eugenio Fermin, Miss and Mrs. Lonsky Didulo, sang Pojaira, United Arab Emirates, gapa urok-urok man. Amo man si Mike John Seba. Iban ka naman, balas ka report ni Action Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Percival Binamor, line number 3 sa report. Price, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang personel sa La Carlota Police Station sa pagpamu ni Police Major Romeo Imbargas, kag ang 32nd Civil Military Operation ni Colonel ginapangunahan ini ni Captain Bayaban. Mga alas 2 sang hapon, nagkandak sang barangay pulong-pulong sa active nga pagsuporta man sang barangay 2 poblasyon, barangay council nga ginapamunuan ni punong barangay Honorable Jervy Advincula sang siyudad sang La Carlota. Kag atinan man sang BIPAT member, barangay health worker kag pumuluyo sang barangay 2 diri sa siyudad sang La Carlota. Gintudlo diri sa kag gindiscuss sang army kag aton katapo sang kapulisan ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kung ginatawag ini NTF o kung ILCAC kag ang Tourism Awareness o kung KATA. Diri gintudlo sang aton mga katapo sang kapulisan sa pagpaibalo sa mga pumuluyo diri ang crime prevention, especially na gid sa mga theft, murder, kag robbery, homicide, kag physical injury. Kag gina ang prevention nga sa pagtudlo diri sa Republic Act 9262 kag Republic Act 8353. Kag gindiscuss man diri sang pulis ang illegal drugs kag ang pag-deceptive sang recruitment sang mga estudyante, youth sector, sang katapo sang CPP, NPE, NDF nga paibalo sang military kag pulis nga ini nga mga buluaton nga sang hubon sa kontra hubon sang Pilipinas bawal ini kag paibalo nga ugton sang mga ginikanan ang pagbantay sa mga estudyante sa among mga buluaton sang CPP NPE nga sa pag-recruit sang mga kabataan. Kag diri tudlo man sang aton nga mga kapulisan ang anti-riplo kag ang tanan nga mga hibalo na tuhoy sa crime. Kag naghatag man ang aton kapulisan sa mga flyers kag pahibalo kag pagtudlo sini kung paano maglikaw ang mga pumuluyo sang ginatawag nga krimen. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Salamat gid Percival Villamor, report na Action Percival ginadurong sa iyo sa Kalaman Santol Plus Herbal Soap. Epektibo ka puno sa moisturizing formula. Santol Plus Herbal Soap, malubog ang panit. Ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Mabakal sa mga butika. Ginatamaw na pamilya Villarosa sa Barangay Granada. Kag sa luto sa Barangay Granada sila ni Raymart, Michelle, Nanay Rose from Damun, Villarosa. Sang
Barangay Granada. Kaya pa urok-urok ito sila sa area ng Barangay Granada. Si Christopher Vergara, ginatamyaw tarandira, happy listening, kag manandira nga pamati, kay Christopher Vergara. Maman kay Sari Boy, Arnaldo Paladar, and family, happy listening lang, no? Classmate Noel Ostras, kay classmate Noel Tumangan Ostras, sa kay Toto Jonar Tornea, sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family, kay idol ko Ojor Limor Otaner. Maricel Arevalo Bendol, sa kay George Jordan, si Maninay Mercedes Sirudo, ginatamyaw lang ni Toto Mark Hill Mirambel. No, si Maninay Mercedes Sirudo and family. Aling kay hado mo na Mark Hill Mirambel. Paurok-urok kid, no? Si Legion Iliano Araman, si Police Major Mel Sarona. Paurok-urok man, ho. Ang basura sa IPM mo sa may purok ka masinadyaw, maging makuha daw sila ni Mary Grace Istares Pagunsan. Ay, IPM. Kami ako dira, Regina Panes, Susan Efren, nagamonitor sila sa Bosak Radio, sila ni Olivia Hulagting. Sa kay Maylaw Capino, mayang gabi, watching from Singapore, si Maymay Magbanwa Ubamos, Albert Tanchado Kaluoy, Police Captain Elmer Boniliada, sir, mayang gabi ka sa mga K9 mo the station number 6, Sa kay Police Officer 3, Frank Francisco and family, mayong gabi. Sa kay Bonaville Hordan. Sa kay Toto Henry Boy Makaluwa. Baw, kapaurok-urok man si Sir Henry Boy Makaluwa ba? Kasi manwa ko sa Baladuli, di sa buong makurdo si Gistar di. Bahala na sa amin. Ay, Puerti! Tami ako lang dira si Orlene B. Hinsoli, alin kay Lani Hinsoli Vergara. Ang gabi dira kay Liberty Binitin Ubaldo. Oy, Puerti. Country Homes Riales family, alin kay Romel Riales, Romar Tamayo, Cecil Castro, Lawrence Neal. Dara sa mga Hacienda Caridado farm, gaporok-urok na security guard na Gorzal on duty. Po sila ni Toto Romar Tamayo. BCPO, CPO, may gabi. Sa kay Sara Alabana, Junar Tornea Benny sa Hinigarang, tamya ko ni Junar Tornea, may nga pagpaurok-urok, no? Lunidas, family sa Pait La Carlota, tamya ka mo ni Gigi Lunedas sang Singapore. Noel Diskaya, kapaurok-urok gid. Lens Okop, Marvin Kataan Koska, Mary Lo Katinoy, Daxoles, tamya lang si Herlinda Villanueva, happy listening ko, no? Sa kay Carlo B. Postrano Bautista, Jordan family, tamya ni George Jordan, JP Ahina, Security Floro, Security Singguay, Kabahog, Tapalya, kag Alvarez. Alin kay security guard Ronnie Alvarez ang panamyaw. Koska family sang Sagay, tamyaw ka mo ni Marvin Kataan Koska. Fish max ng presyo sabu. Sili ni Edwin Pinedaw. Ay, Puerti. Na Carlota City, si Jomelyn Bautista. Ay, si Sister Roda Magbanwada, may gabi gida. And family dira sa Baliwagan, San Enrique. Classmate Veronica Trosio, may gabi gid. And family. Sa kay Rose Tacosalmi, Aramanwa. Si Juan Roberto Nanet de Rioso Sr., Porok Talong, Barangay Malingin, Bago City, Lens Okop.
pamilya si Butsi kag pamilya Panhilason, kinatamyaw lang ni classmate Veronica Trosyo, no? Classmate Erel Ibroda, may gabi. Maria Teresa Jimino Ibro, Mrs. sa may gabi gida. Victorina Heights, si Joanny Melo. Toto Roy Tayhupon. Asawa ko, tamya ko lang si Girly Arisco. Alin kay Den E. Arisco. Ba, perti ha. Handumanan, hi lang sa mga apo ko. God bless all and mabuhay ang programa mo. Rose Taco Salmi. Nga mo na kitang nagpaurok-urok sa kwano? Sa program ta kon gabi. Kagawad da Jopred sa Pantawa. Kakapta Chad Periada sa Barangay Robles ka pa urok-urok. Eddie Villarosa sa Barangay Paloma. Tamya ko lang ni Madeline Gabin. Kapa urok-urok mano. Paring Roger Montalboda, may gabi kabilugi pamilya, Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, Bao Perti. Bobby Munoz and family dira sa Talisay, kapa urok-urok mano. Salamat gid, no? Carlo Vincent Lopez Malyare, mailan dira nga paurok-urok sa pumuluyo sa barangay MH del Pilar, Pontevedra. Kinatamyo kamo ni Mary Jane Saludares sang Hong Kong. Ari nang resulta sang kuano sang loto. Unahon tang resulta sang loto 649. Jackpot prize 52.4 million pesos. Resulta 20, 32, 48, 2, 38, 11. Again, 20, 32, 48, 2, 38, 11. Lotto result naman sa 642, jackpot price 18.1 million pesos. Resulta 642. 31, 30, 16, 40, 37, 38. Again, 31, 30, 16, 40, 37, 38. Sakay police, sakay SPO4 Edgar Alan de Guzmanda. Sir, may gabi dira sa imo. Sakay inspector na sa subong mo o kon SPO4 Edgar Alan de Guzman, my good friend. Balik Action Night Patrol. When we come back, balik ka report ni Action Jam pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pamagad Action Night Patrol program diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. May gabi dira sa kay Toto Bingbong Lee kag kay Rex Mash Bacolod. Sa kay Toto Romeo Marcos da may gabi gid, no? Nagapaurok-urok si kuano si Toto Romeo Marcos sa Action Night Patrol program. Ay, puwerti. Di man kompleto ang gabi ako hindi siya makapaurok-urok. Salamat, gid, sa kay Romeo Marcos. Hindi mo sila pulis bala ni mo, no? Ito yung Station 8 ni siya na-assign. Hindi mo sila. Balikada ito sila Patrol 3 na para Patrol. Balikada si Aksyon John Diaz sa isang report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. May gabi dira sa kay Arellano Adjon, no? Arellano Adjon. Action John, please come back. Aksyon na rin, isa naman ka preso sang Sagay City BGMP ang nakapalagyo kahapon inisang kagahon dira mismo sa area sang syudad sang Sagay. Inisang aksyon rin matapos ka magpalagyo bisang kustodiya dira kon sa vicinity sang Sagay City BGMP. Ini nagpangawat pa yan sang isa man ka single nga motorsiklo. Ang single nga motorsiklo nga ini amo ining iya naman ding gamit para magpalagyo sa tubtob nga na-monitor sa mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology nga ini sa gali nagdiretso diri naman sa syudad sang Bacolod. Ang ginimot rin magkapulisan, kag BGMP, nag-coordinate sila, kag natugiban nga ining motorsiklo, isa ini sa actually kabadya, nga nakitaan na sa area sang Dalan Lanzones, sa Capitol Heights Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Apang, pagabot sa mga personal dito, wala na ining suspetsado. Naging kilala naman kay Ronel Sibuan alias Dudoy, ngayon siyang nadakpan bangon sa kaso mga carnapping. Ginuso yung sunarek sa mga personnel matapos sila makabaton sa report man nga nakitaan ining Sibuan nga nagsakay sa isa ka di pasahero nga salakyan. Kagin sunod nila tubtob na kalapot sa area sang Dalan Burgos, lapit sa Burgos Public Market.
Pagabot dito, wala nila nakit-ana ining suspect nga si Dudoy, kagilayon man sila nakabatong sa report. Kaya inigiling suspetsado, nagbalik ang iya direksyon, padulong naman sa area sang barangay Estefania. Dito kag na dakpan, dito kag napikutan nila. Ining si Dudoy sa isa ka open akong idol land na may araman sa pa akong creek bala. Kag may medyo pabukid ang dalanon action area sang Poroknara boundary sa barangay Mandalagan kag barangay Estefania. Ang ginubra ka police kag BGMP nag-augment ang personnel sang Bureau of Jail Management Penalty sang Takuling, BGMP Magsaysay, BGMP Handumanan action sa area mismo. Laki pa ng BGMP Bangko para mabuligan nila kag makontrol dito. Gin-sealed off sa mga personnel kag sa mga kapulisan ang area. Matapos ang halos 3 o 4 ka oras nga nilagsanay nila, kining suspetsado, ini nagwa na. Makumabalaya kay may report ang police nga ini ko na may bitbit sa armas lutang. Lusot yung nga una na nila nga ginparakan sang lutang aksyon Eric. Yari si Police Major 90 humukan, detalye sang sining pagkadakop sa kay alias Dudoy nga isa ka iskape sa kay City PNP. Actually, sir, ginaratot ko pagdatingin sa mga PG personnel tayo sa Station 4 nakahuting kong iskape kanina. Okay. So, sino kita-monitor sa nga sa senior area? Actually, sir, nagtawag sila sa ato, Tactical Operation Center, tapos yung nagtawag yung Tactical Operation Center sa atin kanina, doon din kasi kaming kanina doon sa Lasal at response din sa police assistance. Din nag-proceed tayo doon sa area, sa atin nila nag-invest doon yung tinawag ikon ng iskapit doon sa barangay, sa Capitol Heights. So nag-response kami doon, sir, dahil nagiging ng assistant by the PGAP din na pagdating namin doon. Naman na may tama daw sa PGP personnel at saka yung nakita namin po yung motor inimadya iskapi sa Capitol Heights. Then anak ng San Judge nagsasabi na yung iskapi sumakay na sa Fortune Town na jeep going for Burgos. Yung ginawa namin na ginako namin doon at sa time mabot kami sa West Negros, nakita namin yung isang jeep doon, iskapi siya doon. So then during the time na pag-over naman yung jeep, tumawag na naman ng ang Tactical Operation Center natin dito sa station nga may nag-complain may nag-report na mayroong may nagpaputok na pa rin doon sa Chilino Gigs. So na-project na dito, sir. So yun pala, talagang na-project na isang implement ng PGP natin na nagpapalawag doon na engage yun ang suspect na yung iskapi natin at yun hindi natamaan. May pares daw, according to may pares daw. So nag-escape siya papunta doon sa Fortune Town Direction. So punta din kami doon. Pero hindi namin inaabutan siya. So ginawa namin together with the training officer sa PGMP by Chief Inspector mayroon sa Polisyo. Inspector tamang siya ng area. So almost more than 3 hours nakuha namin yung ang iskapay doon sa boundary ng barangay Mandalagan sa barangay Estefania, particularly doon sa Porok Isimor at saka yung sa Porok Process ng barangay Mandalagan. Actually, nabatian si Police Major 90 Mukan may angot grabe sa pagkadakop nila. Isa ka iskape naman sa Sagay City PNP, another Sagay City BGMP nga balik na dito susunod naman sang Selda Action, Eric. Malitagikan sa Batolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Nasalutan na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Aksyon Night Patrol!
Salamat aksyon dyan. May gabi dira sa kay Arnel Binares Senior and family. Kay Cone Delfrado and family. Nagpapaurok-urok pa si Daynar Labitan Plantig. Si Aina Islin. Si Roth Rider. Jeremy Atong Salazar. Kagakon Ludi Kagawad Peter Maymay Noble and family. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa nga Banunak sa Night Patrol program. Kita magatakop di Polario. Kita magabalik buwas Biyernes, las 10, tutuba las 11. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga napalagad ko ng gabi. Aksyon na Percival Binamor, aksyon na Roger Gutiv. Of course, aksyon John Diaz. Nani ka na piloto sa Patrol 3 na para Patrol. News Center Action Eden Aboso. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer na mga madara. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back Security Guard Campaner. IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower Barangay Tulog sila sa bago si Broadcast Engineer Bernie Vilacana sa Batang Suway. Back to back Security Guard Rene Cordova. Sa kasama station manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong ang yulakad ang kurman Action Night Patrol Program Lunes tub-tub Sabado ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios amigos hasta la vista ayaw magalipat natin magtulog magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo dala kami dala ako dala ang bino ko kwerpo sa Action Radio Bacolod una sa balita una sa Action God bless the Philippines sa Bacolod Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.